kampanya nga Ungsaran Ko, Tinduan Ko sa kagustuhan nga ipalapnag ang impormasyon sang pagtinlo sang aton mga ungsaran agud malikawan ang mga sakit kasubong sang dengue. Sa ikaduwa na nga tuig sang advokasya nga ini, liwat nga naninlo sang dungan ang mga kabaranggayan sa syudad. Ini nga programa giduso kag ginpangunahan ni Councilor Alan Zaldivar sa suporta sang Iloilo City Government, mga ahensya kag nagkalain-lain nga mga organisasyon. This is a simultaneous event or advocacy diri sa syudad sang Iloilo nga wherein participated sang aton nga 180 barangays doing their due day. So nagapasalamat din kita sa aton nga mga partners, sa media partners naton, sa religious sectors, sa aton nga Bureau of Fire nga wherein bagting ang lingganay sa aton nga mga kasimbahanan, nagpaandar sang ilang sirena ang aton nga mga bumbero. So again, sa siyudad sang Iloilo, nagapasalamat din kita sang suporta nga naghalin sa ato pinalangga nga Mayor Jerry P. Treñas, Congresswoman Chang Jang Baronda, Vice Mayor Jeffrey Ganson, kakaupod natin sa konseyo nga nalunsar naton sa ikaduwa nga tuig ang Ungsaran Tinduan para balatian malikawan. As I've said, prevention is better than cure. This is a wake-up call for everybody regarding our responsibility. So, magkooperar kita, magsuporta kita kontra dengue at the same time sa pagbutang sa siyudad sang Iloilo sa pinaka-safe and healthy environment. Bato, Iloilo! Mga palangga ko nga pumuluyo sang siyudad sang Iloilo. Tig-ulula na naman. Gani mangilaman kita kontra sa paglapnag sang dengue. Aton limpyuhan ang aton ugsaran kag aton palibot. Aton siguraduhon nga wala sang suludlan, lugar o bagay nga kung sa diin pwede magtipon ang lamok para magdamo. Ang dengue angay man sa COVID-19, makamamatay ini. Gani, doble halong kita. Masarangan naton ini kung kita tanan maghugpong kag magbuhat sang buluhaton nga kadapat. Masarangan naton ini. Batok, Iloilo. Mga pinalangga ko nga mga Ilonggo. Sang nagligad nga tuig, nabudlayan kita magkontrol sa problema naton sa dengue. Ini nga tuig, tingwaan naton nga mapanubo gid ang kaso sang dengue sa syudad para mapalayo ini nga masakit sa aton nga mga pamilya. Gapangabay gid ko, buligan gid naton ang aton kabarangayan, buligan gid naton ang aton syudad, mangod sa pagbulig naton sa ila, mabuligan naton ang aton pamilya.